Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon na subong nga adlaw. Para sa mga headlines, 10.5 million pesos pasalubong center gin-turnover sa Uswag Ilonggo sa Leon-LGU. Urban Development and Equality in Life for Ilonggos, Cartagena sa iya pagpungko bilang bag-o nga chairperson sa CDPO. Isa ka mangingisda na nalumos-patay sa Jaro. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Gitpangunahan ni Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo ang pag-turnover sang 10.5 million pesos pasalubong center sa Banwa sang Leon, Iloilo kaina sang aga. Suno kay ang nga isa sa mga priority projects sang Uswag Ilonggo sa Banwa sang Leon ang pasalubong center bangod nga magaserbe ini nga halapitan sa mga turista nga gusto nga magsaka sa Bukari, ginakilala bilang Lil Bagyo sang Iloilo. Ginkalipay mani ang nasunod gid sang contractor ang design sang pasalubong center, ilabi na ang disenyo sang comfort room nga sigurado nga magustuhan gid sa mga turista. Luwas sa pasalubong center, naghatag man sang initial fund nga nagabalor 37 million pesos ang Uswag Ilonggo para sa pagpatindog sang multi-story market kag 5 million pesos para sa rehabilitasyon sa Municipal Plaza. Bangod sini, lubos ang kalipay ni Mayor Maria Lina Holipas nga ginbutangan sila sang madamo nga mga proyekto sang Uswag Ilonggo. Iloilo City Planning and Development Office o kung CPDO ginpakilala na ang ila sini nga bag-o nga chairperson. Ginaprubahan subong nga adlaw, April 24 sang City Council ang appointment ni Ronald Cartagena bilang bag-o nga planning officer sang syudad sang Iloilo. Si Cartagena ang nagbulos kay Engineer Butch Peñalosa nga nagretiro nagligad nga tuig 2023. Si Cartagena isa ka environmental planner, nagpangako nga igahatag ang iya extensive experience sa larangan sang urban kag environmental planning para mag-align sa inisyatibo sa syudad para sa sustainable and resilient metropolis. Suno sa iya igaduso hindi lang urban development pati na ang balance and equality of life kung ang kalidad sang kabuhi sa syudad manami ini na ang basihan nga isa na ka progressive nga syudad. Wala na sang kabuhi ang isa ka mangingisda sang ini nakit-an sang otoridad kag Philippine Coast Guard o kon PCG matapos nga ini ang nalumos sa barangay Bitoon Jaro gabi sang Martes, Abril 23, 2024. Ginkilala ang mangingisda nga si Ronaldo, 42 anyos, residente sang nasambit nga lugar. Suno sa inisyal nga impormasyon, namukod si Ronaldo upod ang iya mga kabataan kaahapon nga adlaw, takna alas 5 sang hapon ang iya mga kabataan nagpabilin sa payag pero nagdiretso naman si Ronaldo kagtak na alas 10 sang kagabihon sang ini nangayo bulig sa iya mga bata. Gitpangita naman sang iya mga kabataan ang ila amay apang kaina lang sang aga inigin report. Gilayon naman nga naghimo sang search and rescue operation ng PCG nagdiri nga nakit-an nila nga may dugo sa ulo kagatiskog na ang lawas ni Ronaldo. Kagamoyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.